Mga kapuso, duha ka lalaki patay, 7 ka iban papilason sa pagpangtiro sa guwa sang headquarters sang kandidato sa pagka-mayor sa Silay City. Sa dugang nga detalye makaupod naton live si Eileen Pedreso sa Silay City. Eileen? Jert, mga kapuso, sarado sa gihapon ang parte sang dalan nga ini sa barangay Mabulak sa Silay City matapos ang pagpaniro sa siyam ka mga persona kaina sang aga adlaw sang eleksyon. Napuhag sa asod-asod nga lupok ang mga residente sang barangay Mabulak, Silay City pasado alas 6 kinas ang aga, Mayo 12. Sa contributed video nga kuha sa lugar, nakitaan pa ang pila ka biktima sa dalan nga may mga igo sang bala. Duha sa ilang dead on arrival pag-abot sa Teresita Lopez Halandoni Hospital. Ginkilala sang kapulisan nga sa Day Albert Salimbot, kag Ronnie Piedad. Padayon naman nga ginabulong ang 7 ka mga napilasan sa Riverside Medical Center sa Bacolod City. Suno kay alias Bebeng, may pila ka mga biktima nga nakapangayo pa sang bulig sa ila. Damak tiro kay ang sagwa ng duwa ang dalagid sa tunga sang dalan. Okay. Tapos naglinapta sila ang tong may isa nga nakasulod diri nga nang nanado dila sa may kuanamon sa buwa. Sa investigasyon sang kapulisan, nagatambay ang mga biktima sa guwa sang isa ka headquarters. Nakatambay yung mga tao dito, nagkakape, and dumaan si grupo ni Barangay Captain. And ayun, pagdaan dito, pinagbabagan naman. Okay. Sa ginpagawa nga statement ni Silay City Mayor Judith Gallego, ginpahayag sini nga nagaserbe nga volunteer watchdogs against vote buying ang mga ginpangtiro nga biktima. So kung kinonfirm ni Mayor, pwede natin masabi na supporters. Samtang ginkumpirma ni Colonel de Chavez ang lokpo na sa atubang sang headquarters ng partido ni mayoralty candidate Mark Goles na tabong insidente. Headquarters ito nung sa kabilang group. May mga coordination na tayong ginagawa. Sunod sa legal counsel sang partido ni Goles, hindi nila headquarters ang yara sa atubang sa natuan sang insidente, kundi meeting place sa mga supporter. Ginkondenar man sini ang hitabo kadungan sa panawagan sa otoridad sang maid-id nga investigasyon. Ginahulat pa sang kapulisan ang search warrant agud makasulod sa ginapahayag headquarters. Yes, actually, nabanggit na natin kanina. Barangay Lantad. May persons of interest ng kapulisan sa insidente. Magluwas diri, ginatutukan man ang duha ka mga persona nga ginaaligar nagsulod sa headquarters. Jert, mga kapuso, ginkumpirma sa Negros Occidental Police Provincial Office nga nagsungka na ang isa sa mga sospek kag magapaidalom sa investigasyon. Jert? Madamogin nga salamat sa detalye kapuso, Eileen Pedreso.